Kag sa Good Vibes, si Palay City nakakuha sa international award pinaagi sa mga Iloy nga nagapaninlo sa higad sang baybay. May report si Romeo Subaldo. Bago pa lang butlak ang adlaw, patapos na sa pagpanglimpyo sang shoreline sang Poblacion Beach ang ini nga mga Iloy sa Barangay 5 sa Sipalay City. Samtang ang ini nga mga kalalakian masako sa pagbutong sang net nga nagaunod sa mga isda nga ila nakuha. Sadto anay, ang ini nga mga Iloy nagahulat sa pagbalik sang ilang mga mister gikan sa baybayon pero subong may ginakasakuan na sila. Katapos sila sang Lakbayon Women's Beach Cleanup Volunteer Project sa lokal nga panguluan sa Sipalay City. Ang mga nabilin nga mga plastic wrappers sa mga junk food o kung botelya sa mga ilimnon ang gakaabdan nila kung aga. Ila botelya pasiyo sa ilang longnik ari lang di kakabilin. Sa mo nagrimos? Kadaga? Oo. Kadaga? Kung aga, mga panit sa ilang cheese curls, panit mga juice nga ginapang chaser pero na nila. Amo na dito sa amo ka pudutan Si Adelaida Ombion, 24 na katuig nga nagaupod sa pagpanilo sang higad sang baybayon. Nakahibalo na siya kung paano paigon ang iyang oras sa pagprekurar sa mga kinahanglan sang iyang mga estudyante kag sa pagpanilo sang higad sang baybay. Panimalay lang gid sir. Sa balay lang? Sa balay lang. Ga-assist sa mister, Yeah. sa kabataan. Sa kabataan, mga estudyante. Oo. Pero sang nagsugod na kami sang Lakbayon, gin-divide na namon oras nga may time kami sa Lakbayon, may time man kami sa Panimalay. Nakaya man lang? Kaya sir, kaya lang. Si Marlene Gilhon naman, single mom kag may 4 ka mga kabataan kag may 1 ka PWD nga bata. Mga napulo na siya katuig nga nagaupod sa Lakbayon. Bisan paano, ang makuha nila nga monetary incentive ang dako nga bulig nga makapiyan-piyan sa matag adlaw. Nagarakit-rakit sir para ka-survive. Oo. Nagasil sa agent sa mga ilang appliance center. Oo. Amo na. Amo na lugang mo? Oo. Subong niya? May uma, amo na. Galing kay kung kisa, rigad, abtan bagyo. Ang bagyo gaya pinakakontra sa palangabuyan. Oo, sir. Labi na kiton matimingan bisamon nga alang-alang sa amon nga panguma. Digad sa pag-abot sang hiner daw nagamugi, nagaanogid. Ang ako nung maiti medyo nabalda. Humay imo pa na no? Oo. Sa nabalda? Oo, nabalda. Bukod sa sini nga pagpaningwa sa mga Iloy, nangin second placer ang Sipalay City sa 2023 Green Destinations Award sa Thriving Communities nga category. Sunod sa Tourism Officer sa Sipalay City nga si Jeric Lacson, sa simple nga pagpanilhig sa mga Iloy, nakahatag ini sang dungog sa Sipalay City kag nakabulig pagid palambo sang ilang nga turismo. Di mo ma-imagine nga sa pagpaninlo lang nila, no, nga sige-sige for 24 years for consistently nga pagpaninlo, nakahatag award dungog no, sa Sipalay. Ang simple acts nila, no? Simple acts nga consistent. No, nga for pila ka years mo na kabuligid sa Sipalay. Tungod man sir sa pagpaninlo nila, ti mo na na-boost ang tourism kasi since clean ang beach, no? Na-maintain ang cleanliness, viable kita for tourism activities. Subong, may masobra na sa 2,000 ka mga Iloy kada aga ang nagakadto sa higad sang baybayon para magpanilo. Nasuguran ini bilang isa ka volunteer work tub-tub na tagaan sila sang incentive sang LGU para makabulig sa pang-adlaw-adlaw. Gani sa kada pagkadto mo sa beach diri sa Sipalay, hindi ka na makibot nga well-maintained ini. Kay man, may mga Iloy nga naghahatag sang oras para mapasiguro nga ma-enjoy mo ang imo experience sa ilang matinlo nga baybayon sa sulod na sang 24 katuig. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.